Giliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may makidilig. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay langit sa liko. Aming ligaya na pag may mamapin, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
found a way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Miyerkules sa inyong mga kauturan. Sa sining ika-30 nga semana sa tuig sang aton liturhiya. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud iya kamo buligan. Pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo. Agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 22, tubtob 30. Si Jesus nagagi sa mga syudad kag mga baryo nga nagapanudlo samtang nagapakadto siya sa Jerusalem. May mga tao nga nagpamangkot sa iya. Ginoo, tiyutay lang balang maluwas? Si Jesus nagsiling sa mga tao, magtinguha kamo sa pagsulod sa makitid nga portahan, kay nagasiling ako sa inyo, madamo ang magtinguha sa pagsulod, apang hindi makasulod. Kunang tagbalay magbango na ka magtakop sa puertahan, dayon magatindog kamo sa gwa nga nagapanuktok sa puertahan kag magasiling, Ginoo, buksi kami. Magasabat siya sa inyo, wala ako makaibalo kon tagadiin kamo. Dayon magasiling kamo, nagkaon kami kag nag-inom upod sa imo, kag sa amon mga dalanon ikaw nagpanudlo, apang pagasabton niya kamo. Wala ako makaibalo kon tagadiin kamo. Palayo kamo sa akon, kamo tanan nga manughimo sang kalainan.
Dayon may paginibi, kag pag binagrot sa mga ngipon, kung makita ninyo sanday Abraham, Isaac, Jacob, kag ang tanan nga mga propeta sa ginharian sang Dios. Pero kamu inyo, yara sagwa, kag may mga tao nga magaabot halin sa sidlangan. Katundan, aminhan kag bagatnan, kag magapungko sa kalanan dito sa ginharian sang Dios. Karon may mga naulihi nga mauna, kag may mga nauna nga maulihi. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, aton pamatian ang mga reflections ni Rebecca Doctora, isa sa mga professor sa University of St. Lasal, Bacolod City. Nabatian naton sa Ebanghelyo nga indi tanan nga iya gintawag sa pagsunod sa iya, makasulod sa ginharian sang langit. Ang aton pagkakristyano, indi lang nasandig sa aton pagkabinunyagan, kundi sa pagsunod sa kabubuton sang aton amay sa langit, sa tagsa-tagsa naton ka pangabuhi, paagi sa aton mga maayo nga mga binuhatan, sa aton isig katawo. Bisan pa ang mga tao nga nakasakit sa aton buot. Ang makitid nga dalan, nagapatimaan nga indi mahapos ang pagsulod sa ginharian sang Dios. Kinahanglan nga manginhimpit kag tampad kita sa aton pagsunod sa mga kasuguan sa aton Ginoo, suno sa iya ginpanudlo, ilabi na dira sa Ebanghelyo. Mga gintudlo sa aton sa paghigugma sa aton isig katawo, sa paghatag sang pagtamod sa mga kubos, kag may dako nga mga kinahanglanon, material man kag espiritual. Ang pagpatawad, isa sa mga pinakamabudlay nga hilimuon naton. Apang isa man ini sang dako nga pagpanghangkat sa aton Ginoo kun kita luyag gid nga makasulod sa iya ginharian. Pakadto sa kabuhi nga walay katapusan nga napun-an sang kalipay kag kalinong. Pamalandungan naton ini. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton Nga talakayon, ang simbahan, dun ang kaghangkon, isa. ang ginatudlo sang aton katisismo. Isa lang ang simbahan. Bangod sang iya ginhalinan, kag huluwaran sang paghiusa, nga amo ang Trinidad sa mga persona sang isa ka Dios. Bilang iya tagtukod nga amo ang ulo, si Hesukristo nagpalig-on sang pag-isa, sang tanan nga katawhan sa isa ka lawas. Bilang iya kalag, ang Espiritu Santo nagaisa sang tanan nga tumuluo sa paghiliusa kay Kristo. Ang simbahan may isa lang kapag tuo, may isa ka kabuhin sakramental, may isa kapag dumala gikan sa mga apostoles, may isa kapag laon, at may isa kapag igma. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang ating mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo